Ginalauman ang pagbida sa mga lokal nga produkto sang tagsa ka probinsya kag highly urbanized city o kon HUC sa Western Visayas sa pagahiwaton nga Panublion Regional Trade Fair 2024. Pati gayunon kag iplastar ang mga pavilions sa Nobyembre 13 tubtob 17 sa SM City Iloilo Activity Center kung sariin may food crawl kag grand fashion show. Sropa kay Department of Trade and Industry o kon DTI 6 Regional Director Rachel Nofable, hindi magnubo sa isa kagatostanan ka mga exhibitors ang magapasakop agod ibandera ang ila produkto kag nangin innovations. Nagapangagda naman nini sa publiko nga sakdagon ang lokal nga produkto agod makabulig sa mga micro, small and medium enterprises o kon MSMEs. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.